Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:47. This time check is brought to you. Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangka na muntang palabati, region-wide mga palakad kita sa labilin isa ka oras. 10 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 16. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kirandang liwat naman naton nga mangin kabuylong. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinakaulihi, labas. Natipon nga mga police report, latter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sa Kapolisan, Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kag durunggan oras sa kagabiyo ng atong sininga patrol to Cruiser Patrol. Kaya na para kalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga insidente, anano pa nga mga eventualities. White naman ginapangayo from where the action is, ara magaresponder. Pang Miyerkules kay edisyon, Aksyon Eden, Thea, Abuso. Back to back sa aton nga piloto, waswas lang ko ramay, ariya lang kon mais. Importante, wailang Malaysia, aksyon papang Nixon Dahom. Obda makita sa kato sining mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Sel Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico.
Sa kirandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa labilin isak oras, 8 minutos nga pagpangalagad inyo para tunturan. Sa mga maninay kag maninoy, preparar. Ihada kag ihado, preparar na para ganar. Go na sa kalendaryo, dala ang ballpen kag lapis. Pat ini ang numero para hindi ka nagid malipat. Siyam na gid lang kaadlaw ang nagahawil-hawil. Kag magabot na ang adlaw sang Pasko. 16 dias pa ang nabiling Goodbye 2020, Welcome 2021. Kabay pa nga sa pagsaulog naton sang Pasko, pag sa aton pagsugata sang bagong tuig, mangin malipayon ang tagsa-tagsa. Ang paghinampanay magapadayon, labi kag labaw sa tanan, updanta. Sa pagbulang sang tuig 2020, magadula na kung hindi gid man insigida. Amat-amat lang magagwa na kag magagoodbye na si COVID-19 nga ginakadlukan sang tanan, hindi lang sang Pilipinas kundi bilog makalibutan. Why na sang pinakanami nga regalo sa aton sa Pasko, sa pagbulag sang tuig, kapag sugalaw sang bagong tuig, na makaginhawa na kita sa maayo. Maka randa di kag makawalda-walda. Kung wala na si COVID-19. Mientras tanto nga way pang bakuna, magabot sa aton, alungan tagid ang aton lawas. Ang hurobaton sa mga katigulangan nagasiling, health is wealth. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang unang abayan sa ato sa nga papangalagad masamig giradulong sa inyo sa kaluwan sa
mga may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. This portion sa Action Night Patrol Program. Dinadulog man sa iyo sa kalawansa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Kagini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad. Ginadulong man sa inyo sa kalawansa. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time impungto pangot las 10. Nagabi nila kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko dira Angel Oy, kay Hado Koichi, Toto Samuel Oy, kay Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira sa Takuling. May LPA nga nakitaan pero way pakasulod sa FAR. Daw ang iyang direksyon daw Mindanao. Amo pa na ginamonitor sang aton sininga pag-asa. Si Cory Bidaha sa Kuwait, ara na siya. Gapa urok-urok sa pamati sa aksyon na Night Patrol. Salamat, gid. Kay ninyo Morfida, sa mga Morphy family dira sa Punta Taytay. Ara gid sila, gamonitor sa aton sininga pagpangalaga. Dali na kay ninyo Morphy ang panamyaw. Ayos! I-check ta nga sa nga Patrol 2 Crosswell Patrol. May ginrespondiran kay na si Action Edin Nabuso sa program na Action Art. Shooting incident, riding in tandem. Dira sa Lihiso. Sa may Bangga release. Ay, kundi pa nga nagpaabot kita sa Pasko, may mga
utod pa kita nga nagakalamatay, no? Tungkol sa mga amo ni nga sahi sang insidente. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Dari sa aksyonan na boso sa Patrol 2, aksyonan may gabi, pis kami. Happy Valentine's, Sir Eric! Lain naman ang styling mo, Valentine's naman, ha? Para lain naman kito for me lang, Merry Christmas and Happy New Year. Natural na kahit Christmas na gidman. Happy Valentine's lang kita kay in love. In love. Ikaw? Wala na. Always. In love, Action Eric. Always, Kita na always. in love. Bangod nga, it's Christmas. Spread the love, Action Eric. Di ba la? Oh, correct. Di, kabalukan na kung paano mo spread ang love mo para sa akon. Yes, kag ang Okay. tanan mo nga maninoy nakaintindi ng gilisang buot mo silingon. Oh, yes. Sa liwat, 26 ang hawak ni Action Eden. Size 6 ang tiil. Okay. Small ang t-shirt ako ng bayo. Namian ko sang super red lipstick. Favorite color ko ang blue and black. Okay. Okay, basta mo na da, copy. Ari na gani. Sige yan na bulag ita lista kundi kagang mga maninoy mga lista kundi pilio Dapat mo na kinari nila mo. nila. Pilio mo na nila kundi nang masarangan nila. Good. Aha. Tapos, ang pinaka-importante, hilig ako sang yellow-yellow. Yelo. Oh, sa lawas. Okay, gold. Do gabaton ko mo ang do ara do sa imo Action Eric. Kas. Gabaliog. Kas. Hindi kuya. Hindi ka. Kung sa mga maninoy ni Eden, kag sa mga maninay ni Eden, would you prefer nyo na lang ang in-kind sa sakas, no? Kay Yes, mas of pakamayoho course, ni Action Action Eden ang in-kind sang iko para sa kas, okay? Oo, pero okay man Action Eric, basta palang gaon lang ko nila. Hindi gani nagambal ka na gid nga sila mo hindi ka kas, karon ba sila ka naman sa punta gali ma. Sa punta gali maliko ka naman lang gali ang kinalano mong kas kita papili ka gani kas kun in-kind di. Duwa eh. Titani nagambal ka temprano pa kasi nimo yan. Dito dalok-dalok na na kung amo na karon, sige lang bala. Iban nga mga maninoy mo ni masunggod na simo kay nakapili na sa tani isang hindi kas karon gusto mo namang gliya kas. Sige, amo na lang ni Action Eric para klaro ang tanan kung ano na lang ang ila kabubuton. Okay, sige. Okay? May mayo man na kasi may choices sila. Kas or in kind, amo na. Yes, Okay, tama in Action Eric. Importante, masaya tayong lahat. Correct. Oh. Ikaw masaya kag ija kay ikaw yung katuwan sila mo, hindi mga may katuwan sila. Pero tanan tayo may aran Action Eric. Siling ni Migota Kwanbla. Migota Eduardo de la Paz. Oo. Siling niya yellow, gusto ya boss noodles lang pang paskata siya. Noodles, pwede Wala man tayo pili Action Eric. Kaya mapili ka pa. Oo, ti mo nang importante da. Ti amot ko si Kagawad Peter may noble kung ano ang iregalo sa imo. Maninoy, kumana sa. Grabe ka Maninoy, gulpi. Kagawad Peter may noble maninoy kuno si Eden sa imo. Oo, pwede na ba ito yun ako na iya? Ha? Pero na siya balag, tanaw, mag-newscast kami. Gani. Matik na iya. Matik na. Oo, yes, Action Eric. Pero, sa tuturo sa prangkana ay nagwapahan niya si Kagawad Nobles mo ya kay niya namin sa Action Eden kay kuan gid daw ang profile bla daw Pilipinang Pilipina. wow, sana all. Amo man yung Action Eric, ang Amo na Maninoy nami, ko, si Maninoy Asher Pinachos, pala dira sa Barangay 3. Oo. Ate, piyo na itong akon nga regalo nga isa kakahaya sa Christmas. Isa kakaha sa Christmas. Sa kakahanga. Sa kabalo na sa. Okay. Sige. Kabalo na sa. Matik na yan, Maninoy Asher, ya. Wala labot, Action Eric, ha. Oo. Siyempre, may panulak, may pambara, ginaya. May ano? May pambara. Pangbaraman? Kay si Armando Manugmani. Si Armando Manugmani, dira sa may tubang, Riverside. Si sakto panulak, kag pambara. Oo. Amo ginagpapante para masaya.
Kompleto na ang maninoy ko no, may panulak na, may pambara pa. Pambal silang bugab. Ito ginapanindugan yung giningiya, apelido, yahaw. At mo ginaya. Amo ginaya. Importante siya, Eric. Ano na importante gani? May matupa. Amo na daya. Amo ginaya importante ya. Bisan anong istorya sa dalaga liko-liko importante ka tupa. Oo, kag importante, prangka taya. Correct. Hindi ka pa maprangka sa sining panahon. Yes. Di, way kag idangtan. Oh. Pero, ano man, sa insakto lang, Oo. Action Eric, di ba la? Sa insakto lang ha? Nga, nga po nga. Masenta ko gani sila, mga virtual caroling. Okay. Di, sa mahamba, sa, sa pwede lang, masendan da sang video. PM nyo lang ko ha, kung isend ko na. Kung ano gusto nyo, may taripa mo. Kung kanta ba? lang. Taripa or daw. kanta-kantaot. Do, kung ano matyaga mo, do terminal ba? May taripa. Di kaya para mamba, hindi sila magambal, Action Eric, ngalain-lain ang sukot ko balahaw sa iban. Oo. Para patas lang. Di may taripa, ginaiya. Sabagay. Oo, di tagaan, takadakaron. Sige. Umandam ka. Damo na kabati, ha? Gapandam ka na kadaan, ha? Oo, damo pala nakabati, ha? Makmo, nationwide, ang nagapamati sa ato ni Action Eric. Oo. Hindi mo na iya makuha niya, hindi mo na iya mabadbad. Oo. Tanan sila ya witness na Action Eric. Okay? Gani. Okay, Yada. Good. Diri sa palibot ng syudad, Action Eric, syempre, buhi sa gihapon kung bagay aton sining palibot, bangod nga gin-adjust ang curfew hour naton, Action Eric, alas 11 na, as we all know. Kag alas 3, subto alas 3 karon sa kagahon, kay nag-umpisa na, kung karon na sa kagahon, Action sala na lang, Action Eric, ang ikaduha nga Misa de Gallo nga ginapatigayon. So, dapat ang sa aton siniwag action, halong-halong ng gina, especially maglakas sa simbahan, ang balay higit pagpabayaan. Correct. Kay basi, bala ikaw lang ang ginabantayan ng kawatan. Muna dira, Action Eric. Pero diri sa palibot sa Plaza Publica, mga kiosko, di pala, bukas pa, Action Eric, nagahingagaw, pang iba may mga naga-Christmas shopping pa sa sininga Inoras. Bangod man nga pag-ulang urabot ila 30th month, may mga bonus na. Kagtauhay, Action Eric, mga balaklan, kag dala nun, subong nga gabi, kung tuyo mo pa magbakal. Kay titob-tob alas 11 pa man mo, ang aton nga curfew. Di ba la? Good. Ikaw, tapos nung dakaron, di ka nakahingagaw, bakal para sa kon, buwas naman layo po man ang 28. Grabe, gigil dyan. Layo pa man 28. So, kaya napapasok pizza, 16 pa man lang ta? Oo, makano pa ka mo Maka tipon-tipon pa ka mo. Okay. Good. Perfect. Perfect in Action Eric. Yes. Kaga sa karon Action Eric, ginatipon taman ang detalye kag update sa shooting incident nga nagluntad bala kaina dito sa bahin sang Barangay Alias, ginahulat-hulat tapa si Lieutenant Condrado Espino ng Action Eric sang Police Station 7 para may balawan ta kung ano ang motibo man sa nagluntad nga krimen, Action Eric. Samtang Doon ko na mo tao din sa lugar nga natiruan po ang nagtiro na ba cardlock, no? Oh, yes, Action Eric. Kung familiar ka sa lugar, damo da vendors. Damo, gina Action Eric. Kag tisa mo na mga lasyete, tigpauli na sang iban mo. Ngani. Pero, kung kita ang mga saksi dira sang tao nga nagigibit-bit pusil, sinugi dyabi ang mangisog nga magpalapit, di ba la? Gani, no? Kag anhon gidyabi nila ang suspect nga may pusil. Na tiya mo na Action Eric, that's why nga mo nang panungdom permi sa aton nga mga kapulisan nga maghalong gid sa tanan nga oras. No, kay wala ikaw kabalo basi may ang iba Action Eric is amo exist na bala basi mapasibangdan ka. Basi na kuan lang to basi masalabat ka. Correct. Ang bala kis ang hindi gid
manigar nga dapat halungan mo gid o kung maghalong ka gid sa tanan man nga oras kay ti hindi mo gid Action Eric mapaktan ang kumbaga imo sini nga swerte no. Yes. Pero that's why nga hindi ka na maghulat sa aton mga action bala, hindi na maghulat sang curfew hour. Yes. Kung temprano pa man lang pwede nakapuli, puli na Matamat lang. na. Oo, banding sa pamilya dira abi. Para ingagaw ka puli kay hindi ka man gusto nga madakpan ako malista ng pangalan mo sa mga police stations nga naglapas ka naman sang curfew. Correct. Pero notice sa Action Eric diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, open na gid yang aton sining mga ka-action nga kumaga na part na gid sang OOTD nila ang pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, pero kisa tungod man nga dumahapo kag yung Action Eric sang suksok sang face mask kag face shield. Ginahimo kisa po sikat. At sakto na ginahimo nga pusikat ang ila sining face shield, no? Ti amo na nga dapat ibutang gid sa proper nga lugar. Action ay then? Yes, correct, Action Eric. Especially sa mga malls bala. Kag sa mga jeep, Action Eric, dapat magsuksok gid gani sang face shield Oo. Kay kadamo sang kumaga makahalubilo mo dira, kadamo sang nagklain-lain nga tao nagasakay man sa jeep. Pero kisa hindi taman mabasol, especially ang may mga edad tani nga mga ka-action bala. Nga ginapasaka ginilang ilang nga face shield kiti tabon dan tanan nga tsura, Oo. may face mask pa, mabudlayan sila maginhawa. Correct. Pero ti dapat tungod man sa existing ordinance sang syudad sang Bacolod, dapat may ara gid Action Eric kung nagasuksok gid ya sa ginatawag nga face mask kag face shield kag may ara aton mga Action Eric nagalibog ang ulo. Kun especially sa mga pagsulundan bala nga kung makasulod ang bata sa mall o kung hindi. Kay ti kaina personally nagkadto makita sa mall Action Eric gahambal may nang pamangkot mo kung pwede kasulod ang iyang bata sa mall. Supposed to be hindi dapat nga maggalagaw-lagaw dira sa sulod sang mall. Pero ginapatugutan nila magkadto Action Eric, for example, mapagunting or magkadto dira sa fast food chain pero dira lang. Correct. Pero kung paminsaron mo, doon wala man gyapon Action Eric no kay ti masulod ang bata dira abi. Ti pagsulod niya sa entrance sang mall hindi man niya dayon fast food chain o kon barbero dira. Malakpat man na siya gyapon, masaka, makakita, makasugata pa na gyapon sang iban nga tawo. That's why, yung galibog ang ulo sang iban kung ano gid ba Action Eric ang pagsulundan, kung ano gid ang dapat, kag hindi man dapat. Kay kisa gani, nagabinunggoanay pa mga pagsulundan sang local government, kag sang national government Action Eric. That's why, nga ti kisa, although nga nagadepende man sa aton na aton siniwag action kag kauturan, di kita nagabase man sa ginapagwa man nga statement o kung pahayag abi o kung impormasyon sang aton sining mga local officials dire kag mga national officials Action Eric. That's why amo ginang important dire mo gid bala makita ang importance nga dapat bisan at a young age Action Eric ano man nga edad subong nga nagapadayon o kung naga-exist ining pandemya dire sa palibot naton kag ang nagkalain-lain nga balita dapat magtanaw gid sa Action Radio kag mamati gid sa Action Radio. Yes. Oo. Pares bala kay Sir Frank Oo. Jocades. Nagapamati gid siya sa aton. Mayang gabi kita sa iya. Oh, good. Amo na day Action Eric. May gabi gid sa iya, no? Kahit hindi ta na ma-please kuno tanan Action Eric mo, pero at least ginahimo naton ang aton sining mga obligasyon, especially ang pag-remind perme sang aton sining mga kauturan nga ang COVID-19 naga-exist sa gihapon, wala pa kita sang vaccine direction Eric no. So dapat maghalong-halong gid kita tanan. Okay? Okay. Kay Maninoy, Ayos, ihada. kana bala sa tamyaw sang iban ko na nga mga Maninoy. Proceed. Good. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos!
salamat kinaksalan na boss. There you have it, ang isiling observation report. Sitwasyon sa Bacolod, balikan tala siya sa kompleto, follow up. Sinatabong ang situasyon natin sa may Banga Riles, Porok Gaisano, Barangay Alhis, syudad sa Bacolod nga nagresulta gid sa kamatayon sa sining persona. Ano ang dugang sining investigasyon sa kapulisan natin ni Baloon tanakaroon sa balik ka report, final report sa Patrol 2 naton with Action Eden Aboso. Ang report na Action Eden Aboso ginadulong siya sa Eden Aboso, ginadulong man siya sa kalaban sa Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. ang kabidira sa kay Stephen Diaz, kaparok-urok gid si Sir Stephen Diaz. Dara sa may Purok Laurel, Barangay Mansilingan, nakatutok pa sa aton si Alex Torres, si Esther Gallego, si Homa Lumina, si AJ Lawrence Cordero, Francisco da, may gabigid, si Kagawad Peter Maymay Noble and family, sa kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, si Rosalina Arellano Espadero, si Jude Gales Makawili, Kakawili man siya ho, Titi Titswin Sinti, na may gabi idol Kagawad Maninoy. Bao, kumplito ba? Happy birthday sa akong second mom of my life, Rose Figueroa Uro. Alin kay Sherilyn Oro Javier. Paring kaya lang sa guys ang Tokyo, Japan da, may gabigid ha. Sa kay Mami Elsa Ferry, sa kay Brad G. Dilag, kay Toto Buknoy, kapaurok-urok gid, no? Kapamati man sa aton dira sa Chick-in Hotel ang mga ka-Berks ni Vicente Similiano. Kiratami ako man ang amigo ko retired Colonel Placido Hintoleo, alin sa amigo ya diri sa Puerto Princesa City, Cleo Habison. Kay Felix Magtulis Villatora, may gabigay ko diraman sa Handumanan, Niel Talurong. Nagabidala kay Niel Talurong ha. Sa kay Sami Tambanillo, kay Nestor Figueroa da, mayo lang nga paurok-urok pamati, no? Ang gabidala kay Manang Nilida kag Ime Lopez sa Tabunan, Bago City, si Tonton kag si Twinkle. Gapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Puerte nga ability. Happy birthday lang gali. Happy birthday lang sa akong sister Christine Binoman sang EB Magalona. Happy birthday sa kay Christine Binoman ha.
ang panamyaw halisimo sini nga brother Police Captain Wilfredo Binuman Jr., hepe sang Valladolid Police Station, gapa urok-urok gid pamati. Ayos. Sige, i-check tara ma-report na gikan sa ato sini nga mga correspondent. Unahon tang report live gikan sa Northern Negros. Standby sa report sang San Carlos ha. Kag standby man sa report sa ato sini nga La Carlota Central Negros Connection. Gas Steep. Nagabidala kay Gas Steep ha. Go siling niya ho. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Nagapamatigi sa ato sini pamalagad. Sa kay Armand Tristreyes na. Nagapamati man siya ho. Sa kay Ricoy Vergara. Nagabidala kay Ricoy Vergara. Nagapamati siya mga Apsi Boys dira sa Valladolid. Stephen Diaz, may gabigit again ha. Kay Arlene Sasuman. Ari sa Aksara Jalgotib, unang report live sa sining area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon, Roger Gotem sa report. Jer, may gabi, pa-screen. Yes, action right now. Gabi sa itong mga ka-aksyon. Yes. And Merry Christmas. Merry Christmas sa si Roger. Galing kitang imong signal, dula naman, no? Nanon, may dula, o? Ano na nga? Wala, gusto ka short, gusto hapuon ni signal ni. Gani man, duga pa abot bala, Paskwa bala sini mo, Yan, daw, kasi duga, gusto ka... Napapatyag sa. Gapabatyag siya, kag dason daw gapadugang. Ati dala na tanan eh. Ayo di purma. Huwag naman na lisahan. Daw bugay mo na dalaga niya sa nagapadugang siya. Yan eh, gapadugang pa na, pasada nga daw. Pero okay na. Si si Flores sa Hong Kong daw pamati. Yes. Pamdila pagdugangi kay mauya pa. Ay, good. Ano naman siya? Ano naman? Alaman. Sige. Okay. Magabalitak sinarek at tumabdalo si Matinihod sa bahay sa Syudad Sing Escalante. Wala sa nga foul play ang bangkay sa isa ka 33 anyos nga nasapuan sigat sa Baybayon. Kahapon ni mga pasado na 7 na sa bahay sa sitio Mukabug sa Barangay Cervantes sa Syudad Sing Escalante. Then, sa report na tinimato ng informasyon sa kapulisan, pinagiban sa Barangay Kapitan sa sininga barangay, sa Barangay Cervantes, nga mo si Barangay Captain Nicolas Bernaje, na nagpaitalo nga may nagalutaw nga bangkay sa higad sa may bahay na sampay dito. So, ginagawa, nagpadulong nga mga katapos sa kapulisan sa direktiba, ginatag Bali Police Major Helian Dispate, gaging kantuan ang mga area. So, dito na nakitaan nga may sigad sang baybayon nga may isa ka persona nga nagamiangon wala na ini sa nga kabuhi aksionereka. Kilala ini sa kay Franklin Amante Prietos, 39 anyos na sitingnan sa residente man sa mga lugar. Ang investigasyon sa kapulisan nga base man sa pamilya, medyo may ari ni siya gali nga no na ganini tawag sini ng kuyap bala. No, so may ara siya sinaglabat yan kag permiso siya paligo sinang area nga posible kinatake. Kaya sila nga balatian nga kuyap. So kung sinerik pagka ang isa ka tao may kuyap, mag-atake na kaya katiskog siya mula kaya sinanglanggid. May ara gina sa tao nga upod man para nga pagpisga-pisga lang mga joint na bla, mga
tudlo ya, mabutong-butong bala. Gani man, Hindi no? ko wala agit. Sus. So, mo na nga ginapat sa pamilya nga ini naman ang nalumos samtang paligo pa. Oo. Doon kami sa barangay Cervantes, Action Erica. Ang biyag ni Pilgan District sa confirmation kasi wala na sang imbestigahan pa sila ginakabig nga non-crime incident ini kag accident lamang ini ang lumos nga persona dira sa may barangay Cervantes. Wala man din, no? Lumos yung ginang ito. Ito isang gumasaya. Ay. Oo, lang na. Ang gin-interview mo, doon na lumos man ako? Kamusta sa okay, sa'yo mo na at kailangan tayo wala ba kang play? Why man pa play to, Jer? Wala kang foul play kamatayon. Sinin ni Franklin Amante kaya ginapatihan mismo ng pamilya mismo kabigido nga ini ang ginaabot sa iya sininga iklit o natawag naman anong ini kuya pa na palatian ang sinasakalaw o gani kasi 39 anyos na ni wala niya sa pangasawa tumukati sinobi ang siling bala na to nga may ara agad man guro ko na pangalikati ko kung may balatian diway kaya nakakita siya partner 39 anyos na kaya kamapalit ng hatan kaya patay siya case close ang kaso nga ini Action Erica. At istorya sa nga to di nga idol nga bago nagabot nga hipe sa Ciudad Cacatis. Si Police Major Rocky Dishar. So tungkol niya subong din nga adlaw na nag-abot sa katisang turnover of command kahapon sa Nokpo. Okay. So, nagabot siya kaya na 46 call man siya kung sa kay Mayor sa Badabaring Isilante. Sa mga 1 year and 9 months siya sa unang hari di. Okay. Pagkatapos sa before election, get-relieve siya kag sa ilong assignment hasta nga nakalabot na sa SOR sa Imamaylan and then nakapakalatrava. And then, pagkalatraba naman, nakabalik siya dito sa Luzon, sa daw NCRT. O, sabla mo. Kaya mo nga, nagbalik naman siya di, gibalik man siya diri sa syudad sa Capiz sa Sunrek. So, sa kay Police Major Rocky Dishar, wala man siya sa mga kinalan pa nga i-reforma sa bahinsang prison order strategic man ng police kasi daw kubitsido siya sa sa mga ginapatigayon man sa kapulisan sa leadership ni Police Lieutenant Colonel Robert Matredo nga mo iya sininga ginboslan. Nanong iya sininga mga priority yari man iya sininga pagpayag Dalusun lang naman po, implement lang natin yung mga existing ordinances dyan. Tutuloy natin yung mga best practices na i-implement ng aming batalitan at especially yung sa Interagency Task Force sa COVID-19 ng mga guidelines. Hindi pa naman po kasi ang usual na i-implement sa ngayon sa lahat ng lugar. At sa priority pa rin namin yung sa illegal drugs. Okay. So, sir, again, welcome sa pagbalik po dito sa Cadiz. Tayo naman, sir, ay dating magkaibigan na. Sigurado naman na wala pa rin pagbabago yan, sir. Opo, sir. Wala pa. Magkaibigan kami. Ayo di purma. Ginsalot mo yun ba? Grabe nga, kuwan ba? Porti. Kaya ako hindi ka lang, sir, magsala. Kaya magkaibigan tayo. Ako naman ay mabuti akong kaibigan. At masamang kalaban. Na pelikula ba? Mabuting kaibigan, masamang kalaban, ha? Kaya sabi niya, opo, magkaibigan tayo.
Yan ang magandang pakinggan dyan. Kaya sabi ko, sir, alam mo na na minsan may pangangailangan tayo. Yate, ang istorya yun muna. Way kulabot kung siya. Way kulabot. Sigog balok na lang. Anyway, pasalamatan mo na ito kasi pagbalik din ni Police Major Rocky Diciar, kasi kabalo naman tayo kasi familiarize naman lugar. Oo. Dumduman ko lang sa una, primero, para kasi din nasoldahin itong kaso, blapas ito sa reptis ito sa may barangay Celestino Villasin. So, pangito na yun. Nalba ko lang, ti Hubin pa, halili siya sa parang Maguindanao. Ito ni siya nagaligid, anti siya nagabot siya des. Gani. Sabot silikot na may ari gini siya nga experience nga sabihin expertise niya nga sa kinanglanon man dari sa mga sa kati sa Amerika. Kaya nga sabi ko, sir, magkaibigan tayo. Alam mo yan. Merry Christmas. Merry Christmas. Ay, wala sa Amerika. Ang kabay naman sa sirat sa guide, atong ginlotang, wala ito nga si Erwinio. Oo. Ini siya sa Nerek kasi gina-investigahan pa man sa kapulisan ang kaso. Daw ay kita mo ko ang CCTV, although nga dito sa Gitiro, sa may tubag sa barangay hall, sa Gay. Oo. Wala siyang CCTV ang barangay. Kaya muna nga daw ay gitsubong ang pulis, daw facing nga blank wall gitsubong. Oo. Ako parte sa paglutang, pero ito ang ilaya nga ginapayag, labi na gid sa itong interview man sa kay Police Chief Master Chief Master Sergeant Elmer Baluco, ang investigador nga drug related, di lagi confirm nga ang ilagi nalantaw karon nga may konektado gid sa droga tungod kahit sa konfirmado man sa Banos Tubuso nga top 6 nga drug personality sini kay sa itong sinalikdan nga November 26 hilotang man siya sa may Banwas ang Tubuso dito sa Barangay Bugang. Ugali ka wala sa wala. Okay. Balikan ta sa aksyon na Roger Gutib ang gina-report ni parte sa tabo nga shooting incident ito way pagidman sa development kiti ang problema yadto kay sa lugar sa Digintiro ining biktima wala sang CCTV. Ti amo ni kay importante ang CCTV mo, Aksyon Roger? Yes, amo na gani at sunerek no kasi subong ang ginapangayon lang sa kapulisan nga pumayara man nga may nabalag sa krimen nga pwede makatag lang informasyon para nga makatag man lead sa kapulisan kung paano sila atag pagit sa pag-validate sa mga informasyon, mga confidential man na ito nga payag ni Police Chief Master Sergeant Elmer Baluco. Ang kaso ni daw mabulbud lagi man mo pero tagapasalamat man na pulis nga ang tricycle driver kagagiloy sila nga araman sa tricycle the time nga nagasakay wala iya maigo no sa asod-asod pito tanan ka mga basiyo sang caliber 45 pistol nga bala ang na-recover rito kag ang igo ara sa na siya lawas tungod kahit sige palapitan giman siya kag close range ito ano malangan-lagan sa tricycle kasi malang kahinay na no tapos siya pwede mo ganda duganan lalakat kag tapos tiro abi sa sini nga biktima Aksyon Ereka ginatigawan sa kapulisan nga matagaan sa justisya man ini apisar nga hindi mo na taga-diri kundi taga-Banwa ini sa Tubuso. Daw naglikaw lang na sa diya sa syudad sa Sagay Aksyon Ereka. Okay. Para nga atong natabo siya dito sa may Barangay Bugang Tubuso, hindi na masulit pero tigisundan pagid siya Japon. Diri na sa may Barangay Sagay kag wala gid siya makasalbar. Patay gid siya sa matabo ang mga panglutang kasi sigurado gid nga hindi siya makasalbar kundi siya mabuhi tungod siyang igo ito tanan sa mga balas ang caliber 45 ang nag-igo sa iya sini nga lawas Aksyon Ereka. So part mga dulong na report balita mga informasyon
sa karon man nga mga tilion nga samyaw talaga na si Bigo talaga sa ibi magaluna nga itim si Police Captain Joseph Catonina. Oo. Nagapamati na sa aton kagang aton man to kilala man nga police nga si police sa Himamaylan nga si Police Major Romeo Vargas kaya nagapamati gid sa aton. Sa kinatamyo tamang sa nireka si Cap Magali Diaz kay si Bong Mr. Jonathan Diaz. Merry Christmas. Tagsubong man siya. Kaya ito to Jewel kag Inday Ibasang ko. Merry Christmas. Uli nga to si madulog nga mga balita kag mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib nag-report. Kamakulon. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Roger Gutib sa pasaling report live gikan sa area sa Manapla, Cati, Sagay, kag Escalante. Merry Christmas! Ang report na Aksyon Roger Gutib giradurong sa inyo sa Kalawansang Mrs. Lilibet Ninyan family. Happy birthday in heaven kay Papa Mario Sariego. Monitor ang pamilya Sariego sa Lumina Home Subdivision. Alin kay Edgar Sariego. Sa kay Eddie Jones Kalina, mayang gabigid. Sa kay Inday Rona Rihida Traba, Baby Yuki, ga monitor gid saton. Si Idol Kenneth Alvero. Dira sa Silay, Kenneth Alvero sa Silay, happy listening. Kagmay na dira nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Kay kumpare Talito Tagalog, kakaiman ng Beth Tagalog. Sa kay Inday Veya dira sa Abu Dhabi. Bago ga monitor si Inday Veya sa Abu Dhabi. Inday Veya, halong kagida. Kag ang Pasko ni Tito Eric, ayaw gid pagkalimti. Kay Inday Beya, Tagalog dira sa Abu Dhabi. Bata ni Parilito kag ni nang Beth Tagalog, no? Dira sa area sang barangay. Paano ko? Kay Norman kag Murina Alvarado, mayroon dira nga paurok-urok pabati sa Action Night Patrol. Again sa kay Eddie Jones Kalinaw da about tiga pa urok-urok din sila pamati sa Action Night Patrol program. Odelmo family sa Polopandan, Nika Amores, alin kay Jerel Oldelmo ang pagpanamyaw. Kay Alex Montesa da mayang gabigid, Bernard Tabino da. Dali lang kay may aratanay nga SAP sa Action Radio province-wide. Check tabi nga itong siningarin kung may nagabugtaw pa kay kung nagabugtaw siya, kamakasabat siya, may 500 gid siya. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, dalagid kay makuha kita sa nga aton winner karon nga gabi, no? I-try ta kung okay kag kung makasabat siya sa iya sining nga telepono ti buena siya, no? I-check ta nga iya sining special com kung nagabugtaw sa kasigurado ko
makabaton gid siya sang Pasko nga 500 pesos. May gabi dira sa kay Junel Laurelia ha. Junel Haronilia, no, Junel Haronilia. Kapaurok-urok. Gid si Clint Lirasan dira kag si Jolie Lastimoso, si classmate Merly Dolido Magallanes, bawo ka pamatigi si classmate ko Merly Dolido Magallanes. Met, happy listening kag Merry Christmas, no? Te, wag kita ta Pasko, ha? Si Ernie Villa ga pamati ba no? Ernie Villa kag si Homer Oroso ga pamati gid, no? Ernie Villa, happy listening dira, no? I-check ta bil taga kuani, taga 16 Lacson. Ay, dali ka. Joan, may gabi dira kay Joan, ha? Happy listening kay Joan. Hello? Hello? Ibid? May kasabat. Oh, Emily Ortega, happy birthday, no? Happy birthday kay Emily Ortega. Halin kay Joan ang panamyaw, nagapangayo Pasko. Sige na Joan. Ayos, no? Check taliwat ang yasiningan niya for the second time around. Taga kwani? Taga 16 Lacson Street, no? Para sa? O sige. Okay. Iparinga. Ha? Uway? Uway ko on air, oh? Uway? Oh, te. Hello. Oh, hello, may gabi. Hindi. Oo, si Kwani, si Cyrus? Oo, Cyrus eh. Cyrus Valladolid? Oo. Valladolid ang imo apelyido? Oo. Ang imo apelyido do Banwa ko ba? Valladolid man, no? Oo, gano'n. 59 anyos ka, Cyrus? Oo. Ano bra mo? Wala ka. Dapat po ka bibigyan ko sa mga paglasot. Gano? Wala ki. Ang gano'n gulang sa tingin. Ga? Wala ki tingin. Wala man ka kung ka doon. Para po. Hindi naman gulit ang bilang-bilang ito. Wala naman. Din ka ara ka sa 16 Lacson Street? Oo, ara ko na gawin pa sa 16. Oo, di ka subong? Ay, ko rin sa araw. Kasi araw ko sa ilo. Dito araw 16. Ano barangay na lang mo? Sa araw. Purok Araw barangay Aligre. Vista Alegre. Oo. Sige. Cyrus, congratulations, ha? Thank you. Kasi na dyan eh. Yes. Oo. Thank you. Congratulations, may 500 ka, may bugas ka na kag sudan, dalagas, bakal mo buwas, no? Pero hulat ka na tawagan sa Aksyon Radio, ihulat mo man ang reference number na ipadala mo sa Aksyon Radio sa imo, ha? Okay, thank you. Cyrus Valladolid, 59 anyos. Oo. Tara subong sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre. Cyrus, congratulations, ha? Thank you. Advance Merry Christmas sa mo kag advance Happy New Year. Thank you, man. Okay, salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik diri sa ato mabalakas may binasa kay Terry Simpron yung Ariel Lagura dara may gabigid kay John Buenafe, ha? Kay Mords Pamilya Barela sa asawa ko Jessica, alin kay Girans Barela. Gloria Injapida may gabi, ha? Kay manang Gloria Injapi. Mayroon nila kapag paurok-urok ka pamati sa Action Night Patrol program.
Sige, dugangan nato sila nga maaksyon na balita. This time, i-check na report na aksyon. Stephen Presquito live report sa may San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Stephen Presquito, line number 3 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, action, Eric, sa aton nga update, dito sa Ciudad San Carlos, labi na sa aton karong COVID-19, nga sabihin na ang aton nga San Carlos City Hospital, no, nakabaton ini sa mga donasyon sa mga PPEs, ini nga mga personal, protective equipment, nga din nagalin ini sa mga, isa ka mga NGOs kasi diin na mo naghatag ini nga sa karon since nga kinahanglan ini no ang aton nga mga doctors and nurses sang mga PPE so karon may ara no nga nagdonar ini sa ila nga hindi lamang nato na hindi sila nagpa hibalo sa ilang pangalan but then may mga nagaamat-amat gid no nga nagabulig sa aton nga mga doctors and nurses tungod sa kakulang sang mga equipments nga ila pa karon nga nabaton. So far ang aton nga mga Ciudad San Carlos Coronation Eric corona sa kagabihon damo na gid ang nga mga pumuluyo diri sa Ciudad San Carlos ang nagapamasyar sa aton nga mga public plaza kag dito sa may Center Mall area padulong sa aton City Hall tungod sa kanami sa mga talan-awon ilabi na ang mga Christmas lights, mga giant Christmas tree kag ang mga tanan nga mga disenyo nga mga nga nagkalain-lain nga makita naton diri sa aton public plaza diri sa Ciudad San Carlos. So that's why nga ginadagsa ini sa aton nga mga katawhan diri upod sang ila mga kabataan, pamilya no. So apang stricto nga ginabantayan ini sa aton nga mga barangay tanod ang amo nga mga lugar kag continuous ang pagpahinumdum sa mga magbisita sa sining nga mga lugar tungod nga kanami kung tanawon sa mga view kag damo ini nagapa-picture nagatanaw sang tanan nga mga disenyo sining mga lights nga ara nga ginbutang ini mga structures nga kon oras sa kagabihon na generic amo ini ang isa sa ginapamasyaran nga ang spirito sang Christmas ara sa gihapon tungod sining aton nga COVID-19 so isa ini amo lamang ini ang kadagabigid nga makita naton diri nga damo sa mga tawo nga nagabisita sa sining lugar labi na dito sa public plaza natin kag dito sa Center Mall area apang continue gid nga ginabantayan kag ang ilang nga mga ang stricto gid nga ginapasuksok sang face mask kag face shield ang magbisita ang mga nagalagaw-lagaw ilabi na oras ng gagabihon sa sining nga mga lugar diri sa Ciudad San Carlos. Gani sa Eric nag-report rin diri sa Ciudad San Carlos una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Stephen Presquito live report dira sa San Carlos City. Robbie Rosmi maing gabi gid. Maing gabi aksyon Eric nagatutok gid ko sa imo programa kada gabi sama na ako ka guard sa iMart. Gali ka iMart diri sa Huaming Hilado Extension. Maing gabi dira sa imo aksyon Eric. Salamat gid dira kay security guard dari Dilicano, security guard sang iMart dira sa Huaming Hilado Extension. Sir, may gabi dira sa imo toto dari Dilicano gapamati sa aton kada gabi. Sukit agil ni si Tots MK da may gabi gid kag kay Jose Manuel Pu kapaurok-urok kido. Araman si Watski kay Trujillo, si Jack Abansenya Quisada paurok-urok gid sa aton sining palatuntunan no. Si Sir ano to naman nalipat ko to sa ngana ito nagwa to kina nadula ng gulpi oh. Sampawan abi mo no. Pamati gid sa aton no. Si Police Captain John G. Liba may gabida. Police Captain John G. Liba ang hepe sang Kandunio ga monitor gid sa aton bra na out ko no.
run out dira sa Kanduni, sir. May gabi dira kay Sir Captain John G. Liba, hepe sa Kanduni PNP, no? Sa kay Anthony Patti, may gabi kay Anthony Patti, da. Sa kay Jig sa Pasaporte, sa kay May Enriquez, Chevy Iligan, no? May gabi dira kay Chevy Iligan, happy listening. Tots MK, Merry Christmas, Action Eric, RMK. Si Tuto, kwan Tuto katalbas ni. Wala naman to ang imong kwanto. Wala naman ang imong profile pic. Sa kay Tuto Ayan da, may gabi gid da. Monitor man sa aton si Tuto Ayano. Tuto Ayano, Jerbin Infante Bonda. Si Lek del Prado, Tuto Malik da. Nagpurok-urok pag ni si Tuto Malik del Prado and family. Kay Pauda may gabi da. May randra nga pag paurok-urok. Sa kay Bing Tomabiene kag Renato Toledo. Napaurok-urok man sa pamati sa Action Night Patrol. Sige. I-check naman ang report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Percival Villamor sa report first. May gabibis kami. Mayong gabi, Action Eric, kaga sa anon man sa mga nang masuki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana sa gihapon Action Eric, no? Wala ra ba untag sa panglagas ini sa mga wanted person labi na gid sa mga illegal nga mga buluaton o kon sa illegal nga panahor, no? Kaga ang ginakang lagas diri ang nagwagawayular sang PD 449, no? Kaga sa illegal nga pagbulang Action Eric nga wala iya agi o kun wala iya lisensya sa banwa sa nga La Castellana Action Eric. So ang aton nga kapulisan nag-operasyon sa nga kahapon nga adlaw. So ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante kag kaupo diri ang aton nga mga kapulisan nga ginapamunuan man ni Police Master Sergeant Nelson Madriña kag nagidakop diri sa duha ka suspitsado nga ginhingalanan sa kay Patrick Pindon E. Dingli, 20 anyos, kag ini siya tumuloyo sa barangay nato La Castellana, Negros Occidental. Ang ikaduhar dire ginkilala naman sa kay Ricky Gonzaga Iparsinio Parnisio, 52 anyos, kag may asawa kag tumuloyo sa Paros Pontevedra, Negros Occidental. Kaga na inisya na recoveran sila sa isa ka na bulang na nga manok, patay na Aksyon na Eric, kaga na-recover man sila posisyon kag control ang ilang ginataya nga kwarta nga sa pagpanahor nga 600 pesos sa Aksyon Eric. Karon ini ang mga suspitsado nagapangatubang sa nga kaso nga ginapasaka sa aton nga mga kapulisan dira sa banwa sa La Castellana Action Eric. So diri gihapon Action Eric di sa siyudad sang La Carlota pagadayon man ang operation man sang aton nga kapulisan sang La Carlota, ilabi na gid sang curfew hours sang siyudad sang La Carlota. Ginapamunuan man ni Police Lieutenant Colonel Junel Vega Guadalupe upod ang mga alert team nagakandak sa gihapon sang mga curfew sa mga mayormente nga mga dalanon. So ang curfew hours magintay balo dire kagin padangat ang siyudad sang La Carlota sa mga pumuluyo Aksyon Eric. Sa regular days nga curfew
alas 10 sang gabi tub alas 4 sang aga ang among pag curfew. So ang mga kapulisan conduct gid sang operasyon sa pagbantay sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Carlota. Pag-abot diri sa Disyembre 16 tub 23 2020 aksyon na Eric. So ang curfew hours sugod sa gihapon alas 10 sang gabi, tub naman ini sa alas 2 sang aga, no? Disyembre 23 tub 16 tub Disyembre 23. Pag-abot iya aksyon na Eric sa Disyembre 24 tub 31 2020 sa sinigid nga bulan. So gin paiway o kon gin paliton anay ini ang curfew. Wala gid sang curfew kay ang aton nga mga kauturan nagakadto sa mga simbahan kag nagabanding-banding man sa ilang mga katapo sa ila pinalangga nga pamilya aksyon Eric. So amo ini ang pagpahibalo sang aton nga syudad sang La Carlota sa pumuluyo diri sa 14 ka barangay sa palibot sang syudad sang La Carlota. So amo ini ang mga information nga nakuha naton diri sa syudad sang La Carlota sa pagpanaog man sang executive order sang pinalangga nga Mayor Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon. Amo ini ang aton nga natipon nga mga balita kag informasyon gikan diri sa aton hamtangan aksyon Eric. Mayong gabi lang sa kay Honorable Don Chisrel Embultorio kag Honorable Akoisya kag Honorable Kapit Badillo kag Kapitan Chad Feria kag Kagawad Diokbonit sa Panta sang Barangay Robles, La Castellana. Ang inyo kaaksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ayos, salamat kinaksyon Percival Binamor, live report na sa may Central Negros. Ato nga La Carlota PNP Correction. Nagabi nila kay Teresa Di Roque sa kay Maria Luz Gabaran Abkilan. Uy, gamonitor gid sa ato, no? Si Madam Maria Luz Gabaran Abkilan. Hindi ko masalat nagkakabangkalan guro niya, no? Si Madam Maria Luz Gabaran Abkilan. Kabangkalan City ni mga gabaran kagabkilan Josepina Camiso Dudero may kabigid kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Bunhidlaw ko kay Toto Catalbas kay Toto Rogelio Catalbas Jr. Napaurok-urok kini siya isi siya kabataan niya pati ang amon amigos puno lunok da sabi ko ni siya kapamati sa Aksyon Radio ara sa gyapon gili si Rogelio Toto Catalbas Jr. Salamat gito paghalong likaw sa COVID. John Edward may gabi. Balik kita when we come back. Balik ka report sa Patrol 2 with Aksyon natin na boso. Pagkatapos lang sa ating importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa
sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik tiri sa tabalagan may ngabidira sa kay Dondon Diamante, sa kay Ging Alibdira sa may country home sa Estefanía, nagapaurok-urok yun, no? Sa kay Sir Mark Efrenda, may ngabigid, pulo patuyo kuno si Sir Mark Efreno. Upo siya siningati ayon, nga suki kagali sa Action Night Patrol program, no? Sige. Mr. and Mrs. Mark Efren and family. Kapaurok-urok. Balikan sa Action Night din na buso, Action Henry. Sessioning a special communication. Tawagan sa sessioning a final report. Sa kay Romel Castillonda. May gabi ko kay J.R. Arjona, no? J.R. Arjona, kag kay Nonoy Manggubat, sang Robilio Taxi, kag kay Valencia Kenneth. Juan Roberto Nanit Lilioso Senior da, may gabi gida. Kag kay Ski Sib DJ Tori Tanagras. Balikan sa Action din na boss, oh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action na din, sa balik report, tapos ka, Mac. Action na Eric, patay ning dispatcher subong man nagabaligya sang prutas matapos ginluthang sang ginaligar
motor riding in tandem suspects sa Banga Riles, Progresano, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod, pasado alas 7, sinigid lang nga gabi. Sa interview naton action na Eric no sa pakaisa bala sa sining biktima, iyagin pananan nga ining si ang biktima mo si Mit Zeliap, 40 anyos ang edad, kag residente man sa nalasambit nga lugar. Dugang pa sa nga pakaisa sining niyap, nakaangkon sang pila sa ulo kag nawala nga kilid ining iya nga pakaisa. Pagpalayag pa sa nga pakaisa nga wala ginapaabot sini action na Eric nga matabo ini kayap, matapos nga base sa iya pagkilala, wala man inisang kontra kag nagapangbuhi lamang sang matawhay sa ila sini nga lugar. Aton man na interview ang iya sinang nga Iloy nga ginkilala kay Ninita Yap kag ginpahayag ni Action Eric nga ikaduha o kun asubang sa mag-ululutod ining biktima kag sa iya nahibaloan Action Eric wala niya kuno nagaduso sang illegal nga droga kundi sa Action Eric kuno inkumpirma sang Iloy nga nagagamit ining iyang bata. Sa karon, padayon pa man ang investigasyon sang kapulisan angot man sa motibo sa nagluntad man nga krimen. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa Palitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God. Salamat direksyon natin mga bidira sa kay Iboni Butzer sang Germany. Ag sa kay JR Arjona. Sa kay Bing Girl. Kapaurok-urok pa sila. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibaran ng Action Light Patrol Program. Kita makatakop. Balik kita sa Webes. Was, same time, same station. Ato siya mapatrola Unit Reporters in Action nga nagpalagad. Garo kami sa kay Action Roger Gutib, Percival Binamor, sa kay Stephen Presquito, of course, Action Eddie Raboso sa Patrol 2, ang atong piloto, Action Papang Nixon Tahom. Sa kay Mr. and Mrs. Mark kag Mrs. Mary Ann Efrendra, may gabi lang kadira kag may nga pagporok-orok, no? Sa kay Marie araman sa News Center, Action on Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back kay Security Guard Campaner, IT Expert Action Sir Elray Dutilos, Transmitter sa Control Tower, Balangay Talok sa Sabaco, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back-to-Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kay Exi Cabarles, Steve Vesdra, may gabigid, kag sa kay Misteria, sa kay Eva Sahor, kay Cathy Efren Lahora. Sa Samon Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Kormana Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios. Amigos, hasta la vista. Kaya makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!